Balantayan mga kapuso na pulok aktibo ka fault line sa Negros Island Region. Ginatutugan matapos ang pagluntad sa magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani kahapon. Masobra 1,000 aftershocks na record sang FIVA. Siyaring balita nga itong gitutuga. Naglabot sa 1,100 ang aftershocks nga na-record sang FIVOX matapos kintayog sang magnitude 7.8 nga linog ang Sarangani kahapon. Pinakamabaskog diri ang magnitude 6.4 nga linog kahapon man sa aga. Sa sulod sang 5 kadekada, inina ang isa sa 3 ka pinakamabaskog nga linog nga nag-igo sa Pilipinas uko naka-record sang 7.8 pataas nga magnitude. Isa diring magnitude 7.8 nga linog sa Luzon sang 1990. Ang isa, nagluntad sa 1976 nga may magnitude 8.1, pareho sa linog sa 1976. Sa dagat ang epicenter sa linog sa Sarangani, kaag pagiho sa Cotabato Trench. Sa Negros Island Region, napulo kamaaktibo nga fault line ang ginatutukan sa Office of Civil Defense, NIR. Sa napulo ka fault line, siyam ang may maximum magnitude nga 6.2 tubtob, 6.9 magnitude. Balantayan ang Manhuyod Pamplona Fault ukon ang East Negros Fault System. West Negros Fault nga nagalatay sa Hinigaran, Himamaylan, Binalbagan kag Lakasiriana. Nga lunsay may maximum magnitude nga tubtob sa 6.9 magnitude kun maglino. Tara sa 6.9 maximum magnitude nga mapwede mabuylo no. Yara kita sa San Carlos, Tuboso, Central Negros Fault apektado man ang Himamaylan, Binalbagan, La Castellana, La Carlota, mga Central Negros and South ginaton nga mga LGUs. As well as yung Negros Trench nga gina-monitor. There's a possibility man nga maghulag man siya. Ginapahanumdom sa PDRMO sa mga LGU nga tutukan ang earthquake simulations sa may eskwelahan kag komunidad. Samtang nakapakikamot na ang Iloilo City Government sa General Santos City LGU agod makapadala sa nagkakaigo nga bulig pinansyal ukon augmentation sang rescue teams. Opo, kay Herald Eka, Adrian Pretos. 1 Western Visayas.